Mga puso, lima naman ka LGU sa probinsya sa Negros Occidental nga may mataas nga vaccination accomplishment gindagdag na sa alert level 1 status. Iban pa nga mga local government units nga may maayo nga performance sa vaccination rollout, posible man ipaidalom sa mas manubo nga alert level status. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa malawig nga tion, ginapatuman ang isa lang ka-alert level status sa bugos na probinsya sa Negros Occidental. Apang matapos induso sa provincial government sa DOH kag NIATF nga pahalug-halugan ang estado sa mga LGU nga may maayo nga performance sa pagbakuna kag manubo nga COVID cases. Formal na nga nadagdag sa alert level 1 ang syudad sang La Carlota kag Sagay pati man ang mga banwas sang Pulupandan. Ibig Magalona kag San Enrique tubtob April 15. Ang nabilin ng mga LGU sa probinsya ay nagapabilin sa alert level 2 status. For us, it's already a success and we are thankful about that. And if in the next period, starting April 16, they can consider the other LGUs who have done their share in terms of the vaccination program. And ang ilan naman ng mga number of cases nila sa LGU, 0 na. Bagluwas, sa mga nasambit kay LGU, ginaduso man sa Kapitolyo ang manubo ang alert level status sa Talisay, Cadiz, Victorias, kag Silay City, subong man sa Banum sa Murcia, Pontevedra kag Candoni, bangod lunsay nakapasarman sila sa requirements ukon criteria sang IATF. Ini will pave the way for the other LGUs naman nga ma-reclassify kag ma-de-escalate to alert level 1, provided that for the next period, starting April 16, we are able to also lobby sa aton nga Department of Health nga sila ma-include man, having met the parameters or the requirements. Mayor ginatutukan sa DOH ang allocated vaccine sa Negros Occidental nga natala na mag-expire sa katapusan sa Abril. Agon mapaiway ini, ginalataw ang distribusyon sa mga LGU nga may manubo nga vax rate. Ginahulat man sa Kapitolyo kung bakod City LGU ang husga sa mga manufacturers kung tubtubsan o magamit ang mga bakuna nga may ara pa sa extension nga pwede magamit. Opod, Kirill Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.